akong kagabi, mga 10:35, nagpadigayon sa isa ka bypass operation ang katapo naman sang Bacolod City Police Station number 5 ang maning lead unit in coordination with the City Drug Enforcement Unit dira sa bahin sang One Community Subdivision sakop sa Barangay Kabuga. Pero kung lang taon ta ining area, actually road na ni siya pasulod sa may barangay handumanan no? Ining subdivision mga kaakson. Ang report nga nagasiling nga may 3 ka pa persona, actually ito may mag-live-in partner, no? And then ang nadakpan kag nakuwaan sang ginasuspetsuhan shabu. Eventually, we have heard mga kaakson sa report diri sa aksyon na BBB kaina with ang aksyon na Zil Minardo nga may mga 17 ka mga sachet sang magic mushroom nga na-recover. And ang magic mushroom, do bag-o ni sa palamatinan sang mga tagpalamati naton. Labi na sa mga pumuloy diri sa Bacolod City. And gun nga ginakabig ini siya or ginlakip siya sa mga drug recoveries. Kaya duwa na mong non-drug and drug evidences. Subong nga po nato sa piyakalinya sa liwat ang hepe sang station number 5, ang lead unit mga kakson. Alin pa man san basta gali drug operation, di mo gid man ni question. Alin pa sang station number 8 nga hepe, asa karon nga ginsaylo na station number 5, ara gyapon ang ginatawag naton nga green hands. Labi na kung pagdakop sa mga drugista nga aton pagamalan. We have Police Major Jory Puertos ang station number 5. Sir, mayang hapon. Hello sir, mayang hapon sir. Thank you so much sir no sa time again na share mo diri sa amon sa Action Radio. Pero kaina na discuss naman nato no pero confirm ta lang liwat. Sir, ang mga nadakpan nyo, ano ning background nila sir sang ini nga operation? Bale sir, ang ato nga target si Dayan Tulmo. So initially, ang katransaksyon ng tropa ta si Dayan. Tapos ang muna pag-up-A nagkwanta. Tapos si Dayan ang transaction nag-offer ni si Franz na may 10 grams siya nga magic mushroom nga pwede may party drugs. So ang 10 grams niya nagapalor 1,000. So dried na siya, dried. So ganyan pati kayon tani ang bypass kagabi na tukipan nga may mga stock kali siya nga sobra 3 kilo nga magic mushroom. Dako gali sir nga volume no? Oo. So mo naging lakip tani sa inventory ta kay ano naton mo ginabli kay online. Tapos daw may hallucination effect ni siya. Tapos base abuse bila kag padayon niya bila nga ibaligya may poisonous effect man nimo sobrahan tani kagamit ma-poison ka man ni. Oo. So may nakuha ta nga lahi nga ginaapanta sa iya nga pwede siya naton i-charge sa Food and Drug Administration Act. Pagbaligya sang hindi bala autorisado kag hindi aprobado sang FDA nga food or drugs. Okay. So, buot silingon sir, ang kaso nga paglapas sa dayi nga nagadumili sa pagbaligya sa illegal nga droga, digto to siya masulod sa mga na-recover nga mga shabu. Oo, sir. Okay. Pero, ining sa magic mushroom niya is a violation against layi nga ginaproteksyonan ng mga bagay nga autorisado ibaligya lang sa FDA. Yes, sir. Kung aprobado siya yung safe for consumption sang pumuluyo, amo na yung authorized nga ibaligya. Labi naging ko ginaklimo yung may medical effect siya o kwan siya, medicinal siya, hindi man aprobado. Pag tukibanta yung do talos siya sa marijuana kay may hallucination effect siya kag ginahimo nga party drugs. Ginalakot sa mga kape, chocolates kag ginahimo siya. Okay. Pero mahay ka man. Oo. Sir, katawom no, you already have a background of this one. Pero sir, pagkabalo nyo sang information nga may mga elements, nga may mga ara dira sang ginatawag nga magic mushroom, sa inyo personally, bag-o nyo lang nahibaluan nga may ginabaligya na gali nga diri sa Bacolod online? Oo, sir, pati ako na kibot ko gabi. Nangyari ganyan yung magic mushroom na ginatawag. Sige, pa-interview sa kay France ang nagkukot sini. Don Salvatore yung kuha. May kontakto siya na may specific. Ito sa karasangan sa Don Salvatore yung ammonia nga mushroom yung napangita. Bakalya dito. Tapos siya lang di ka process na nag-imo dried sa Bacolod. Kag inabliga online. Bali sir, si France, dahil gina-process sila balay? Oo, sa balay na process, kina-dry dyan na nabula dyan siguro kag may mga kwan siguro Para sa mag-dry kit siya, kag daw
No namin kita tanawon kag ginapa-public kay online. Ini sir ang ano sinidere, ang bag-ugid sinidere nga diri gali locally ginapatubo ining magic mushroom kag ginagamit for ginabaligya nila pero may malain giling effect no? Oh sir, bali hindi man ni siya ginakultivate, bali wild ni siya. Oo. Damo man mushroom kasi mushroom mo sa kalasangan sa Don Salvador, basi mayari na siya nga klase nga mushroom nga amo ni ginabakal dito. Do ka kumbaga bisan diin lang say abundant. Oo, ang mushroom. Oo. Sir, and then you do research, nag-check ka mo sa background sang ining ginatawag naton nga magic mushroom. Damo gambal ato ni matag palamati ang abi nila bisor do powder sa or pudpod. Ang na-recover niya seriya, laya gid siya nga dugin na tubo gid siya nga sa isang uhong. Oh, mushroom ita tsura ya, pero kagmay may dagdag ko man. Pero Anong dried na siya, mag-anak kayo, kung na siya. Medyo itom na tanahon siya, pero mushroom niya po ng kurtib lang. Anong iyang texture, sir? Ning daw resin na siya, ang iban daw resin na siya bla, tapos ang iban daw drag ko man. Oo. Ando ko malagko, atag ko. Pero makita mo kaya nga mushroom ang kurtib. Online na ginabaligya, may ginambal man si Fran sa inyo, sir, kung sino usually iya customer kag diin iya ginabaligya ni? Wala sa akin number kung sino nga mga tao. Kung may kabakal online sa iya, amo na ginapakitag 10 grams, sa kalibong yung baligya. So, kung may mga baka ko sa iya nga customer, pa-deliver niya na ng LBC. Kung diin mga lugar to na mga bakal siya, tapos GCash ang bayaranay. Baw, gabi ka modernize ang baligyaanan nila, no? Gina-Gcash lang, ginapa-courier lang nila, tag 10 grams pa. Sir, sa mga tagpalamati naton, para aware sila, ano ang ila dapat tandaan nga dapat likawan ining paggamit sang ginatawag naton nga magic mushroom, sir? So far sir, sa ako nang pagtanaw, hindi ginakonsumo niya as ginaimo nila yung drugs mo o sa marijuana o pag may gina-claim sila nga medical effect. So wala pa ni naton niya ma-prove ya kay dapat siya aprobado gid siyang Food and Drug Administration na safe for consumption siya. So hindi kita basta-basta magtumar sina o mag-intake kay basi patakabalo ng effect sina. Kung ma-overdose to, ma-poison to, mapatay ta. Oo. So may na subong ito kibanta may amo naman yung subong nga uso. At least na aware ang tao nga may amo gali niya nga klase nga ginahimo drugs, party drugs. At least subong na sa nagkanta, at least i-continuous na research kung ano pag ang mga kanya, mga may matabo sa lawas ta kung matsobrahan ta intake sin. Oo. Sir, atong isa nila kaupod nga nadakpan, ano to yung nga participation niya? Wala labot sinin kay France kay ano nga ang duwa ka tulmo, sir? Initially sir, may conspiracy sila nga tatlo ni kay pero ang ato niya kwanta niya nga transaction dayan. So si France ni may conspiracy man siya 9165. Pero pag transact niya sa Shabu, nag-offer siya sang 10 grams nga magic mushroom nga sa kalibo ko ng presyo ti pwede man imuon pati drugs, pwede na may ano man siya, may medical effect. So amo to na balanta nga transact na siya upod sa Shabu. May mga stocks sa namo-damo. So amo na may conspiracy sa 9165 plus ni sang violation sang FDA law. So amo na i-charge sa siya. I-file ta siya buwas aga. Oo. So ang kay Fier Santillana, yes sir. Conspiracy man. Conspiracy man. Okay. Sige. Sir Puerto, thank you so much gid no sa background sang sining case. Pero ano ni sir din ko nila ginakwa ang drugs naman niya sir nga shabu. Ning damo bisla mga alias lang tito kibon ani kun ang alias ning nangambal nila nga naga-deliver sila. Oo. Kung exist ni o sino ni mga tronin nila ni. So amo di man sila manugit tuod kay padlock man sila kurukuan pero may at least may mention sila mga alias tapos may mga transaction sa alin man sa sulod sang BGMP wala ta kabalo kung sino ang mga tao mga alias na. Damo magali isang iya nga ano no network nga ginakuhaan sir. Oh, actually sir, si Dayan nito kaya ko na nga target sa season 8 pa ko ni. 2 years ago. Tikay may utot ni siya nga to sa munti sa una. Na momento sa una ang mga transaction na nagamandok la kundi deliver ang droga. So amo ni sa uli lately ni na tagibanta nga si Dayan ka engage kaya po niya mo naging pati kayo ang bypass sa gabi. Okay, sige. Congratulations sa liwat sa inyo sir sa station number 5 sa Madinala Gunmaan nga operation. Mayang hapon sir. Sige sir, mayang hapon. Salamat. Masalamat gid. Action Reports, Afternoon Edition. Ginahambal bago lang ni Police Major Jory Puerto kung anong epekto sa ginatawag ning magic mushroom. Iya ginaragway as